Mayong adlaw sa aton tanan nga mga tigpalamati, aton na naman sugdan ang aton programa Ang Pagtuon Subong. Kag aton ginapasalamatan ang CPAC Media Ministry upod sang aton nga mga crew, Sir Elvery Tapaya, Ayan Banjula, Engineer Frederick Linatan, kag aton nga mga estudyante nga nagasuporta sa sini nga programa. Kag sa pagpadayon sa aton nga pagtuon, aton man ginag-greet ang tanan aton nga mga tigpalamati sa tibok kalibutan nga maabot sang aton nga Facebook. Kag kabay pa nga inyo ini i-share sa inyong mga friends nga gusto pa makaibalo sang kamatuoran kag mabless man sang aton nga programa. Kag sa sini nga semana ang aton nga leksyon naguluhan ini mga talandaan sang isa ka tulugyanan. Kag sa gihapon kaupod naton ang Dean sa School of Theology, Pastor Victor Montaño. Mayong adlaw, Dok. Mayong adlaw man, Brother Rafi. Kag sa pagsugod aton hangyoon si Dr. Montaño sa paghatag sang opening prayer. Ang pangmuyo kita, amay namon nga langit nun, ginatag namon pagdayaw, pagpasalamat sa imo Ginoo sa diin kami makatuon liwat sa imong mga pulong. Na ikaw magabulig sa amon sa paghangop. Pagtagay kami sang giya, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus kami kapangamuyo. Amen. Amen. Dok, ang aton nga ang talandaan leksyon. sang isa ka tulugyanan, Brother Rafi. Isa ka matahom naman ini nga topiko, lesson 6 ang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Sang nagligad nga leksyon, Brother Rafi, aton natun-an ang kahulugan sang pagkatulugyanan. Okay? Kung magbakal ikaw sa isa ka butang sa mall, mabalaan mo nga ina hunit. Oo. Kay may o kung ara. maayo nga klase. Nga Kay may ara sa mga talandaan, may traits, Okay. May mga brand. mga tanda, branded siya, May Brother mga brand Rafi. siya. So, amo man yan sa pagkatulugyanan, may ara gali siya sang brand. So, may brand tanan nga name tao sa kalibutan, pwede mag-angkon nga sila tulugyanan. Tulugyanan siya, Brother Rafi. Pwede siya mag-aangkon nga siya, isa ka Pero mabala naton kung ano ang matuod-tuod gid nga tulugyanan sini nga semana. brother. Pinaagi sa paglantaw sang mga talandaan. talandaan, Kung ano brother. ang tuod nga tulugyanan. So, amo ni ang aton nga pagtuon sa karon nga leksyon, Brother Rafi. Ang key text, Brother Rafi, mahimo ba lang mababasa? Okay, ang aton nga teksto nga sa luluhon, no, makita ini sa 1 Corinto kapitulo 4. 1 Corinto kapitulo 4. Ang bersikulo 1 kag 2 aton inibasahon sa Ilonggo nga bersyon. Ang tagsa-tagsa ka tao dapat magkabig sa amon subong nga mga manog-alagad ni Kristo kag mga tulugyanan sa mga tinago sa Dios. Kapin pa kinahanglan sa mga tulugyanan nga sila masapwan nga matutom. Matutom. So, makita naton, Brother Rafi, ang isa ka Ang una. nga brand name or isa ka tanda sang isa ka matuod-tuod nga pagka tinugyanan. Muni ang pagka matutom. Sa aton nga leksyon, Brother Rafi, ginpaathag niya ang 5 ka klase sang matuod-tuod. So, may mga lima. traits, 5 Okay. ka mga traits sang pagkatinugyanan. Okay. Sa So, ano ining una nga ang una, ang pagka matutom, Brother Rafi. Ang pagka matutom. Kag makita naton ang dinalan diri sa 1 Corinto 4, versikulo 1, pakadto sa 2. Nga kinahanglan ang isa ka steward, kinahanglan siya matutom, Brother Rafi. Matutom. Ano ang pagka matutom? Amo ni ang dapat naton intindihon. Paano naton i-define ang pagka matutom? Kag ano ang ehemplo sa Biblia ginpakita sa mga tinugyanan sa Dios nga mga matutom nga mga tao nga tinugyanan sa Dios, Brother Rafi. Ano ang sa imo ang pagkamatutom? Ano ang aton leksyon naghambal nga ang pagkamatutom amo ang pagpabilin sa kamatuoran kung ano ang maayo. Maayo, okay? Okay. Ilabi na kung
mag-abot ang panahon nga mainit ang mga spiritual battles. So, magapabilin ka nagatindog sa kamatuoran. Kung labi na kung ikaw pagasulayon sa imo nga espirituhanon nga pakigaway. Kag ang mga ehemplo diri no nga mga butang sometimes hindi ang tao makatindog amo ang wealth o kon sa Ilonggo ang kabtangan, manggad. Ang fame o kon ang pagkasikat, no, dungganon, dungog. Kag ang lustful thoughts. Kag may ara nga mga ehemplo nga mga tao dok nga ginhambal ang aton leksyon nga ginbanggit diri sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 8 hasta sa 12. Sino ini nga mga ehemplo sang pagka matutom, no, nga mga steward sa Diyos. Okay, ang una kong makita Andre Brother Rafi amo si Abraham. Si Abraham amo ang amay sang pagtuo. Amay sang pagtuo. Kag naghambal siya diri sa Roma kapitulo 4 bersikulo 18 pakato sa 21 nga si Abraham wala gid nag-wave, wala gid siya he did not waver to the promise of God. Amo nang ginhambal dira sa teksto through unbelief. So bisan pa nga ang promise sa Ginoo sa iya nga tagaan siya sang ear bala sang bata, no? Nga amo ang magadala sang iya nga kaliwat bisan pa nagdugay ini apan wala siya naglapas sa Ginoo, padayon siya. May mga pakya sa iyang kinabuhi, may mga gamay nga pagadiso sa iyang kinabuhi, Brother Rafi. Gamay nga problema sa iyang kinabuhi apang padayon siya sa iyang pagkamatutom tungod kay pinaagi sini maghahatag ini sa kahimayaan sa Dios, Brother Rafi. So isa siya ka tinugyanan sa Dios tungod sa iyang pagkamatutom sa tunga sang mga problema nga naghabot sa iyang kinabuhi, labi na sa promisa sang Dios. Okay. Medyo madugay. So mo ni ang pagkamatutom sang isa ka tinugyanan. Ang challenge no, labi na gid kung aton i-connect kay when it comes sa material nga pagkatinugyanan, though dali lang kita magmatutom sina. Labi na kung maghambal ang aton nga tatay o kung maghambal nga ikaw tarong ka gid eskwela kay ang 5 o 10 ka hektarya nga lupa na ihatag ko na sa imo kung tinarong ka. So daw dali lang. Okay, Brother Rafi. Dali lang ang pagkasunod kung material nga mga butang, pero ang akon nga nakita sa kung i-connect naton sa nangligad naton nga meaning sang pagkatinugyanan, amo ang pagkatinugyanan spiritually. Nga sometimes although ang Biblia nagasaad sang labaw pa, sang mahatag sang sini nga kalibutan, no? Pero sometimes in a manner of in a twinkling of an eye, no? Siling sa atong leksyon nga sa isa lang kasaglit masupak naton or mabiyaan naton ang pagka-faithfulness being a steward. Although kabalutan nga may lasting effect ini sa aton nga kinabuhi. So ari ang challenge diri ang paano kita magmatinumanon being steward, paano kita maging faithful hangtod sa pagbalik sa Ginoo like Abraham and other pioneers, no? Pero ang pamangkot ko dok, ang pagka matinumanon bala nga ginambal diri, pagka matutom bala nga ginambal diri, is it a static o kon process ini sa kinabuhi sa tao? Okay, isa ini ka hindi ini static kundi isa ini ka mapinadayunon nga batasan sang tao nga there should be a constant progression, gradual nga hinahinay nga pagtubo sang pagka matutom naton, Brother Rafi. Kay ko akong basahon sa Revelation sa pinadayag kapitulo 2 pakadto sa 10 nagahambal siya that we need to be faithful even unto death, brother.
faithfulness. So bago kita mapatay, kinahanglan sa in the process of going to that point of time, kinahanglan matinumanon kita dira, matutom kita, Brother Rafi. Para sa ako, Dok, siguro, kung ako lang palagpaton, pag ang gusto ko mapatay mga 10 taon. Kung 20 taon ta daw, dugay-dugay pa. Dugay-dugay pa. Pero masiling ta bala nga, halin karon hasta sa mapatay ako. So, static bala nga ako ng pagkamatinuman. Ara ang mapinadayonon naton nga. So it's progressive siya. Progressive. So sa tanan nga mga ehemplo nga ginhatag dira sang pagkamatinumanon, hindi but sing ganon nga wala na gid sila nakasala bala. Si Abraham amo man na may may kasipyatan, Brother Rafi, pero makita naton nga sa pagkahulog, pagkasipyat, padayon man nga nagabangon, kag padayon nga nagatuo sa Ginoo sa iyang mga promisa, sa iyang mga saad sa aton, Brother Rafi. So ini ang pagka-faithfulness naton nga dapat naton ipakita. Amo na nga ang meaning diri sang faithfulness is to continue trusting. Padayon nga nagasalig. In the midst of trials, in the midst of trials, kag mga pagsulay sa kinabuhi. So medyo budlay na, Brother Rafi, kay continue trusting in the midst of trials. Kung ara ka na sa sitwasyon bala nga mo sina isa budlay no, kung wala ang gahom sang Dios, walang bala ni sa budlay ini himuon apang pinaagi sa bulig sang Ginoo aton mahimo ini. Labi na ang mga pagsulay nga dalag ko gid. We need to si Abraham mismo nga amay gani sang pagtuo na hulog gani. Ano payahan kita nga sumulunod lang. Pero tiyan mo na ang unang marka o kung talandaan. Ang nagapadayon lang. Padayon. Ang nagapadayon nga matutom sa iya nga agalon. Sa iya nga nagahulat lagyapon sa iya nga agalon. Sige, makadto kita sa ikaduha. Ang ikaduha diri, Brother Rafi, amo ang ginatawag nga loyalty o sa Ilonggo tampad. Kinahanglan ang isa ka tulugyanan kinahanglan tampad siya, no? Ginanglan tampad siya, Brother Rafi. Nagahambal diri ang Biblia sa Mateo 6:24, no one can serve two masters. So kinahanglan gid ang isa ka servant magaserbisyo lang gid sa isa ka agalon, kinahanglan tampad siya sa isa lang ka faithful agalon. Ka lang sa isa. Faithful lang sa isa lang. Hindi mo pwede ma-divide ang imo time nga ma-serve nimo in the same way ang duha nimo ka agalon, isa gid ya tagaan gid nimo ang isa ka priority nimo ang isa ka agalon kag isa likway ang isa, Brother Rafi. So kinahanglan tampad kita nga mga katawhan sa Dios, mga tinugyanan sa Dios. Lisod kong duha ka bilog. Budlay gid ya. Kay ma-divide ang imo attention. Okay. Kay kung kaisa, Dok, pananglitan na gintugyanan ka sang uma. Tapos may amo ka di. May amo ka man to sa piyak. Ang matabo sina, kung kaisa, magpaabono ka di. Wala abono to. So matintal ka nga kwaon mo ang abono di. Ibutang mo to. Isa man na siya, Brother Rafi. Pero kung i-link naton, Dok, sa spirituhanon nga pagkatinugyanan, kinanglan padayon ta nga loyal, okay. Sa aton nga master. Focus lang gid sa isa ka master, Brother Rafi. Kagkatahom ang ginhambal diri sa Old Testament labi na sa unang Kronika 28:9 nga nagahatag siya sa ehemplo na sa kinabuhi ni Solomon. Ina-challenge gid ni Haring David si Solomon nga mangin tampad. Paano ang pamangkot si Solomon mangin tampad sa iya nga Dios, sa Dios nga ginaserbisyuhan sang iya nga amay nga si David. Ang ginhambal dira sa konteksto diri sa unang Kronika but by versikulo 28-29 nagahambal gina-challenge permi ni David si Solomon, Brother Rafi, nga kung mga mangintampad ka, you need to incline your heart to the Lord. You need to keep His commandment. You need to walk His ways. And then He also be loyal. So, in order for us to be loyal, mangintampad kita, we need to incline our heart to the Lord, keep His commandments, and walk His ways. Amon ginhambal ni Haring David sa iyang bata nga si Solomon, Brother Rafi. Ginsambit man diri sa ato leksyon ang kinabuhi ni Job. Ni Job man, Brother Rafi. May ara siya nga ginhambal diri. Ano matahom, Brother Rafi, ano ginhambal ni Brother Job sa
Job 19, 13:15. Ano ginhambal niya diri, Brother Rafi? Though he slay Slay me, me, yet will I trust will him. trust in him. So amunikag ang leksyon ta naghambal, his fidelity in face of disaster is the essence of loyalty. Talagsa ka lang niya makakita sing His fidelity. steward no nga willing siya magpakamatay sa iya agalon. Pero sa bilang Kristohanon siguro mambal kita nga mag-abot ang panahon nga kita man pagatilawan sini. Kag parehas kay Job. Ano man ayhan ang aton ihambal makahambal bala kita nga bisan mapatay ako padayon ako nga loyal ako sa pagserbisyo sa Dios. Siguro ba damo ta sini nga ehemplo sa Biblia kinabuhi ni Daniel no kinabuhi ni Shadrach, Meshach, Abednego. Damo siya, Brother. Bisan mismo sa kinabuhi ni Jesus Christ. So makita naton, Brother Rafi, ang pagkatampad, ginapakita sa pagkaloyal, ginapakita sa Biblia in the midst of problems, in the midst of suffering. Bali nagagwa siya. Pero sa masami sa aton, kung may ara gani kita problema, ang aton nga tendensiya is to what? To disregard our master. Mabalaan kung sino ang loyal. Kung sino ang loyal. Kung, kag sa ulihin nga mga inadlaw, naghambal sa eschatology, nga matestingan gid ang matuod-tuod nga katawhan sa Dios. Kung may ara na sa mga dagko nga mga pagsubay. Amo na nga ang ginahimo para mabalaan kung tuod gid ihulom sa langgaw. Kung fake gani. Ko para nga mabalaan kung tuod. So ang paghulom nagarepresentar ina sa paghulom sa mga kaaslom sa kinabuhi. Okay, no? Okay. So though very practical no ang aton nga leksyon. Although practical pero lisod man siya ikinabuhi bilang Kristohanon. Labi na gid kung aton batyagon nga ini isa ka burden. Pero ginapahinumduman kita nga ining aton pagkaloyal sa Ginoo ini tungod para nga magloyal man ang Ginoo sa aton no. This is just a result of our relationship with him. Natural siya nga resulta nga kung ara ka na kay Kristo magapabilin ka nga magapili sa iya. Okay. So sa ikatatlo, diri ang ginatawag diri clear conscience. O kon ang tinaw nga konsensya. Konsensya. Anong bot sing ang iban sini gahambal sa leksyon naton ginahambal niya nga integrity or kaulay or purity. Nagaypahibalo bala ini siya, Brother Rafi, sang ginatawag nga ang reputasyon. Ang reputasyon sang isa ka tulugyanan, gintugyanan. So kinahanglan ang iya nga reputasyon wala gid sang ginatawag nga damage. He is not a damaged being. Kaya actually kung kisa ang reputasyon sa mga tulugyan, kung kisa sa mata sang mga tao sa kung questionably gani ang kinabuhi niya, ang integridad niya, ang iya nga konsensya gani may problema, Brother Rafi. Masaming nga ginahukman siya nga he is not a good steward, Brother Rafi. So, it is a must. Kinahanglanon gid nga ang aton nga reputasyon sa aton nga agalon, ang aton nga state of being naton sa aton nga agalon sa aton Diyos should be remain intact, pure. Hindi wala sang damage way. Tatsagid bala, brother. Pure siya, Brother Rafi. Pero ini Doc, subjective. Sa akong lantaw, sa tubangan sa Diyos, although God is all-knowing, kilala kita. Pero what I mean subjective is, kita lang po na kay balos ini. Kaya pwede kita tago sa aton nga ginatago. Amo na nga, bisan sino, siya lang gid mismo ang makahambal kung limpyo ba ang konsensya niya. Ambot lang sa imo, Dok. Muna siya, Brother si Mrs. daw halos once a month ko na niya pamangkuton kung
limpyo ba ang konsensya ko? Wala ako sa ginatago sa iya. Pero, abot lang sa ibo ba? Kinahanglan gid na Brother Rafi nga malimpyo gid ang aton nga. Kay bisan mismo sa bana kag asawa nga kung kaisa madamo nga mga bana nga may ginatago sa asawa nga hindi limpyo ang konsensya. Muman ang mga asawa nga may mga sekreto nga ginahimo nga hindi man limpyo ang konsensya. Ti kung hindi limpyo ang konsensya, ina magadulot gid sa magadulong gid later on. Amo na siling bala nila nga wala man gid sing aso nga makumkum. So mas maayo pa nga i-clarified na siya, i-empty na siya sa atubangan sang Dios nga wala. Okay. Nga wala gid bala sing question ang imo agalon sa imo. Amo na ginhambal mo kay na brother, kung ang Dios naton agalon kinahanglan gid wala gid kita sang matago sa iya mo. Sa Dios way wala gid. gid kita matago sa Dios eh. So hindi gid kita makahambal nga sa Ginoo nga Lord, amo ni taguon ko ining akong sala, kag limpyo ang akong sinsayo kay cannot avoid it. So kinahanglan ang integridad gid sang isa ka ang reputasyon gid sang isa ka tulugyanan is clear before the Lord. Clean hands, clean slate, clean slate kid Brother Rafi. So, Kay isa ka talandaan. Madali ini taguon no? Madali ini taguon sa atubangan sang tao. Okay. Pero again sa mata sang Dios hindi ginaton ini matago. Padayon kita ano ang Sa Wednesday, Brother Rafi, ang ika-apat na bala kita? ika-apat diri ang ginatawag nga obedience or masunuron, okay? Ang pagkamatinumanon, masunuron siya, okay? Masunuron. Obedience, okay? So importante man ining pagka masinulundon matinumanon, obedience Brother Rafi kay nga aman kung ang aton nga Dios aton nga agalon kag kita kinatulugyanan masamigid Brother Rafi nga may ara kuman sa aton ang aton nga mga agalon. So kung ang tendensiya sang isa ka tulugyanan hindi siya masinulundon disobedience siya iya gid disobey gid ang command sang isa ka insubordination na makadawat kag letter of insubordination. Mamimuhan ka Brother Rafi. So dako na gid nga problema Brother Rafi. So may ara diri ehemplo sa Old Testament sang si Abel Brother Rafi. Abel kag si Cain. Si Cain no. Ang isa si Abel amo ang obedient nga nagsunod gid kag ang isa disobedience. So makita naton diri nga importante ni sa aton. Kung kaysa as a Christian sa ako aton lantawon ang Christianity bala sa Christianity as a whole. Madamo nga mga tao karon magwawali nga ari hindi na ni kinanglan sundon, ari way na ni ginapasunod, ari no ginakuha siguro ang pagsunod depende man kung paano niya ginintindi ang ginasunod niya. Kung wala niya nakilala kaayo ang nagahatag sang ang iya agalon bala. Kung sa agalon wala niya nakilala ang agalon, wala pud niya naklaruhan kung ano ang ginhambal sang agalon kag kinanglan pa bala ito sundon o kung hindi naturalmente hindi gid siya makasunod. Para sa akon no kinanglan may ara gid kita blueprint nga lantawonon nga amo ang sulundan. Kung sa kuan pa Tagalog pa ang dating daan. Kinanglan lantawon gid kay ang Biblia nagambal lantawa ang daan nga ginalaktan. Kung sa mga batanon pa kung kaisabi daw hindi sila mamati sa mga advice sa mga katigulangan. Pero nas nami gid kung mabal-an mo kung ano ang rason nga nagasunod ka kag nga amo na sundon kag sa karon nga panahon madamo nga mga magtutudlo nga wala na diri nagabase sa Biblia. Kay siling pa diri sa aton nga leksyon nga the law must be in the heart. Meaning or it must be in the mind. Meaning
obedience starts in the mind. Diri siya sa nakaproseso, diri siya naintindihan mo nga ang gasunod ka. Kag ini nga pagsunod kinahanglan magbunga sang kalipay. Ano? Kalipay nga nagasunod, hindi kay daw burden ang pagsunod nimo. Okay. Kaya kung may ara kang tinugyanan tapos pagsugo mo gapadag-padag tiil niya nga daw hindi daw kalain man batyagon sa nagasugo. O ambal ka na nalipay ni siya o kun wala. Gasunod lang pero daw wala man siya nalipay. So amo ni ang meaning sang obedient bilang obedience masinulundon o matarong masunurun nga nagasunod. Kwan may ara sang assumption sini nga kwan na Brother Rafi between sa isa ka steward kag sa isa ka master no open ang ilang dapat kinahanglan open ang ilang communication, di ba? Open ang communication. Ang nagahatag sang command, Brother Rafi, amo ang agalon. Kag ang nagasunod amo ang gintugyanan ang steward. So kinahanglan may ara gina-assume na diri nga may ara gina known command ang master sa iyang gintugyanan. So duty bound gid ang mark of true steward, duty bound gid nga siya nga sundon niya gid kung ano ang gina-command sang iyang agalon sa problema na kung iya. Ara sa Biblia makita nato. Siya kabalo kung anong gina-command. Kinahanglan mahibaluan gid sang isa ka duty gid na sang isa ka tulugyanan nga mahibaluan niya kung ano ang ginasugo sa iya sang iyang agalon. Ara dira sa iya kasing-kasing. Ara gid sa iya una-una. Kag may paagi ang agalon sa pagpahibalo sang iyang command, pinaagi sa balang nga espiritu, pinaagi sa Biblia, ang Iglesia nagapahibalo man kung ano ang matuod-tuod nga mga pagsulundan sa nga dapat sundon sa isa ka tulugyanan sa iyang agalon. Kag amo ina ang kalainan ni Abel kag ni Cain. Si Abel ara sa iya kasing-kasing ang ginsugo sa Dios mo. Nga ang blueprint bala sundon niya gid ang blueprint. Kag malipayon siya nagasunod. Aring isa naman si Cain, ano imo nga lantaw sa iya? Gilapas gid niya ang dapat nga sundon nga hilimuon, Brother Rafi. Wala siya nagasunod sini. Kahibalo gini siya. And we assume nga ang aton nga mga listeners kabalo sang istorya ni Abel kag ni Cain, no? Kung ano ang ginlapas ni Abel kag ano ang ni Cain kag ano ang ginsunod gid nga blueprint ni Abel. Okay, Doc? Sa Thursday, Brother Rafi, ang ikalima, amo ang ginatawag nga trustworthy. Amo ang ginatawag nga masaligan. Kinanglanon ini, importante ining pulong, Brother Rafi, kay nga aman, ang isa ka tinugyanan, gin-entrust sa iya ang tanan nga bahandi, ang tanan nga treasures. Treasures ang iyang agalon sa iya. So kung ara ang tanan nga blessings, ang material wealth, anang tanan nga treasure sa ila, kinahanglan kasaligan gid ang isa ka tinugyanan, Brother Rafi. Kag may ara sang ehemplo sa unang Kronika kapitulo 9 bersikulo 26, 24, 27 nga naghambal diri nga may ara sang istorya sang apat ka mga Levite keepers nga sa diin gintagaan sila. They were entrusted to protect the sanctuary, at the Old Testament sanctuary at night. Kag sa sina kinahanglan bantayan nila ang rooms nga nasa din ara nakaimbak ang treasury sang sanctuary, mga brother, full of treasure. So isip isa ka tinugyanan dapat gid, Brother Rafi, nga hindi gid ka matintal hindi gid ka matintal sa mga blessings, sa mga wealth nga ginhatag sa imo sang Ginoo. Dapat matinumanon ka gid sa imong agalon, ang imong heart, ang treasure sa imong heart dapat dito sa imong agalon, hindi sa mga material nga blessing. Although importante ang material blessings, pero ang importante gid amo ang imong relasyon dito sa imong agalon, Brother Rafi. Kung aton na i-connect, Doc, no, sa spirituhanon nga trustworthiness, ayhan ang pamangkot dira sa aton kagalingon, ako ay worthy, trustworthy bala ako nga itugyan sa akon ang kamatuoran. Dirigin tugyan sa akon
gitawag ako holy, tawagon ako holy, tawagon ako pinili, chosen, tawagon ako ambassador. Kag ang pamangkot is worthy bala ako. No? Masaligan bala ako. Trustworthy bala ako nga klase sang sulugoon sang Dios. Magbalantay sang Dios. Bantayan. Ilabi na gid sa mga espirituhanon nga butang. Importante pag Sa akon na panimalay, sa sulod sa akon panimalay. Ako ang tagabantay sang espirituhanon bilang tatay. Ang pamangkod ra worthy bala kita, no? Mga utod, worthy bala kita aton mga nga sa mismo sa aton sa atubangan sang aton asawa at trustworthy bala kita nga makahambal ang aton asawa nga angayan kagid nga steward sang ang keepers gospel of God's treasures, spiritual treasures sa Ginoo. Kay nga gina-share mo gid. Kung problema na steward ka, wala mo gina-share. Sige mo lang tago dito sa kwarto, ha? Bisan mga bata mo gutom, kay way mo ginapakaon, no? So dapat ipahibalugid sa ila, hindi lamang sa ila, sa kabataan, sa pamilya man naton, sa aton man nga mga neighbors, kag sa iban pa nga tawo nga nagakinahanglan ang may kahibalo sining spiritual nga aspeto sang bahandi nga atong ginapangaman ba darapi. Kanami pagid sang aton nga leksyon, pero ang aton oras hindi na gid magatugot. Ang pinakakatapusan diri is ining gintugyan sa aton, it is individual may accountability kita individually. Ang ako hindi ko man kuanan ang imo, ang akon man hindi man kuan sa akon nga accountability kada isa sa aton. Like sa previous naton lesson, it's a choice. Being a steward is a choice. We can choose not to if we don't want. Pero as a follower of Christ, we must, do and have the marks, ang talandaan. Kinanglan maangko naton ang mga talandaan sang isa ka matutom nga tulogyanan. Ang mga talandaan, Brother Rafi, amo ang pagkamatutom, una, tampad, ikaduha, kaulay, integrity or pure, undamaged state of being. Sunod ang pagkamasinuro na obedience o masinulundon. Sunod ang pagkamasaligan. Masaligan nga kinaiya. Dapat maangko naton pinaagi lamang sa bugay sang Ginoo. Amen. I can do all things through Christ. Bulig lang gid ini sa blessings niya dapat sa aton. And the Holy Spirit is always available, Brother Rafi, para sa aton nga kinahanglan sin. Praise God. So, madamo gid nga salamat sa aton nga mga tigpalamati kag sa pagtapos aton nga iduko ang aton mga ulo. Amay nga langit nun, nga yari ikaw sa kaitasaan sa mga langit. Amon ginapasalamatan sa ikaw nga naghatag sa amon sing kaalam, naghatag sa amon Ginoo sing pagpahinumdom nga kami kinanglan magmatinumanon, magmatutom, loyal, pure, with pure conscience nga mga tinugyanan. Labi na gid sa mga espirituhanon nga butang nga imong gitugyan sa amon. Salamat Ginoo sa imong mapidayunon nga pagkig-upod sa amon. Kag amon inagiraan po, panangin na tanan namon nga mga listeners sa ngalan ni Jesus nga amon manuluwas. Amen. Amen.